sa gihapon sang gina-eksperyensya ng iban nga bahin sa pungsod ang nga mga pag-ulan dala sang bagyo nga si Sara. Action Hotline. With Action Oliver Pason sa technical side, backup man si Action Dorel Cabato kag Action Elry Dotilios. Ako naman Action Artay Hupon checking in diri sa Action Hotline sa aton nga mga headlines. Action Hotline. 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Headline number 1. Nanutabo ni ho, hindi man taluyag tani nga ibalita tanaman ni kang masubo nga balita pero aga pa no ang update tiho amay sa syudad sang Sipalay patay matapos lutangon siya kaugalingon nga bata tiyang suspect walo ka tuig. Action Hotline. Amo na ang subo-subo gid nga informasyon ginpatay ang amaya pagi pa sa pagtiro. Action Hotline. Headline number 2, evaluation sang GVEC angot sa eligibility application sang Manila Water natapos na dito sa Metro Manila pero resulta hindi kuno pwede mapalayag kang ginatugyan na lang sa mga miyembro sang board. Action Hotline. Sa headline number 3, ari ay kagabi siling ni Police Colonel Romeo Valeros. Siling niya ko nakuya ang pag-intindi ko bangon nga tiway pa man kami sang official communication nga nabaton from the higher command sang PNP. Nga ang pagban o ang declaration sa presidente sang total ban nagalakip ini sa pagdumili gamit sang vape bisan sa sunod sang puluyan. Action Hotline. Pero subong ho, may panibago nga statement ang presidente. Amo na kung kaisa ba lang nga ang sweeping statement, may sudden change. May panibago nga pagklaro. Sila nga hindi pwede na gamito nila sila pero yan. Pero kung responsable ka sila nga nagagamit sang vape, dapat hindi mo paggamiton para hindi mabutang sa risgong kabuhi sang pamilya mo. Action Hotline. Di may lang gani kay ang taga-nupo dire, ang ginhimo nila since kaway paginman sang direktamente nga mando nga ginpagwa gikan sa higher command sang PNP actually kagabi lapta kag naging available ang mga ang dokumento from the higher command ti subong yang nukpo information campaign pa lang. Action Hotline. Ti kon paano ini-implement kag i-regulate klaruhon talang na sa gihapon sa taga PNP bangod sa panibago nga statement sa presidente. Action Hotline. Amoy na sobrang ang pila ka madalag ko naton nga matalakayan karon nga aga feel free sa pagbadala sa inyong mga mensahe sa aton sining text hotline 0938-225-5017. Again ang aton sining text hotline 0938-225-5017. Available nga chat room dira sa Facebook Live. Pwede man kamo makapadala sang inyo mensahe. Action Hotline. Ang balita sa provincial capital, ang gobyerno managtag sa mga equipments agod mabuligan ang mga farmers. Bawa siling ko do kasi kwawi no. Anay nga nakita nila nga do takilid kag nagaproblema ang mga farmers bangod sang rice tarification law at isubong puligan ang farmers pagi sa paghatag sa mga equipments. Ano na nga daw ling kumpay kung hindi pa magluya ang mga kabayo, hindi mo papagatagan kumpay, pero hindi ni direkta nga kumpay, kay equipments niya mo. Action Hotline. Amo lang mga istoryanta karon kay ang farmers problema na subong no sining nga sitwasyon. Action Hotline. Alas 8:05 na Action Radio Philippine Standard Time. Diri sa aton sining nga pagpangalagad. No masubo-subo ini para sa isa ka pamilya. Dira sa syudad sang Sipalay, hindi man kita luyag nga dugangan pa ang agony nila or makadugang pa kita sa kasubo nga ginabatyag sang pamilya. Pero ti insidente ini magaserbi siguro iningal lesson sa tagsa ka pamilya. Can you imagine 8 years old, mabatas niya nga lutangon ang yaamay. Subo-subo niya nga klase sang sitwasyon. Action Hotline. I-check natin ini kay para nga at least makakuha kita sang update with your respect to the family bangod sining insidente ti kuan no subo man ni para sa ila pero
may krimen yang natabo mo. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is no less than ang hepe sang Sipalay City PNP. Ibaloon naton sa iya ang pinaka-latest karon nga update. Joining us this morning is Sir Sabando, ang Chief of Police sang Sipalay City PNP. Sir, good morning. Good morning sa imo. Good morning. Ngayong aga rin sa kapakinig. Sir, pasensya na po sa pagtawag sa inyo sobrang aga pa. Pero sir, Okay lang. Okay. tumawag ho kami sa inyo kasi siya nangyaring krimen dyan, no, sa area ninyo. Can you tell us, sir, ano po ang talagang nangyari dito at paano po na baril ng 8 years old yung kanyang ama po? Pahapiya lang tayo kasi minor edad itong biktima, no? Yung suspect. So, ito kasi yung biktima na si GC Was, ano? Misares, ano? 39 years old, married, residente ng Porok, Mandoya, Barangay San Jose, Palay City, Negosyo Occidental. Opo. Malimit na ito na yung bubing ng mga anak niya, pagtratuhin. Pagtratuhin. So, siguro yan ang dahilan na kaya gano'n na lang ang ginawa ng kanyang anak, no? Opo. At meron ding balita na kaya nagtuturo maghawak ng baril sa anak niya. So, yun Opo. ang nangyari. Yan ito sa rin. So, bali, ito po ang suspect ay panganay po ito. Ilan po ang anak ng victim, sir? Tatlo lang. Tatlo. Bali, itong 8 years old na to ay panganay po. Bunso. Yes, sir. Bunso. Bunso. So may mga may mga kapatid pa ito na sa pamilya nila. Oo, nakapake rin mga kapatid niya. Sir, paano ho na nagkaroon ng galit itong bata? Ano ba ang background? Ano pong trabaho ng suspect na to? Anong ng victim po? Actually, wala namang trabaho itong suspect. Ano po? Walang trabaho yung suspect. Hindi, I mean, yung victim, ano pong trabaho niya? Yung victim. Yan ang trabaho. Walang trabaho din ang victim. Yung lasing, no? Oh, bakit po may baril yon? Bakit po may baril siya? Akala ko kasi baka tanod o ano po, enforcement nagtatrabaho sa gobyerno, bakit may baril? Hindi. Oh, so bali sa sarili niya, wala po itong lisensya pala na baril. Walang lisensya baril. Yes, sir. So, is it true na prior sa nangyaring insidente, mukha yatang nagkaroon po, napagalitan at ito po, physically, may attack po dito sa victim according sa report? Binugbog niya ang anak niya eh. Binugbog niya, hindi lang tagalitan, sinisipan niya eh. Pinagalitan niya. So medyo may pagkamalupit ho itong ang ama po. Yes, sir. Sir, because of this incident, ano po ang mangyayari dito? Ano ho ang ginawa natin sa 8 years old? Hindi naman natin pwedeng kasuhan yan kasi yung nag-iidan. Minor, opo. So, i-record natin sa DSWD. So, Opo. Kasi isi-study. Aha. Yung nag-iidan eh. So, bali sa DSWD, turn-over po natin yon. So, sa ngayon, doon pa sa stasyon, doon sa ating WCPD. Sir, saan pong tama ng ama po? Sa dibdib po lang. Sa dibdib po lahat. Hmm. So, ibig sabihin, itong anak mismo na 8 years old, tinuturuan po ng ama sa paggamit ng baril. Malamang siguro ganun. Kasi kung hindi tinuruan, hindi naman niya marunong yan doon. Oo kasi 8 years old eh. Ano pong ginamit na baril po? Caliber 38 po. 38, so hindi po masyadong, pag sinabi mong 38, mas powerful at may pwersa po yung 45. Pagdating ko sa powerful lang confident kasi ganito eh.
Yung Okay. bala naman, depende sa laki ng bala. Aha. So anyway, sir, gusto lang po naming linawin kasi itong balita ay hindi lang po sa Action Radio naman na ibalita. Lahat po ng station yata na ibalita na, lalo na sa online na mga news portal. Sir, is it true? Nagalit ka daw kay sa reporter namin dyan? Hindi ako nagalit. Ay, hindi po kayo. Sinabihan ko lang siya, kasi hindi maganda yung gano'n na ipagsabihin ng mga bata. Sinabihan ko lang, bakit sinabihan sa inyo na nagalit ako? Hindi, kasi ang sabi daw ng reporter namin na mukha yatang nagalit kayo kasi naibalita to. Hindi kasi, nawan din kasi sa media, din may media relation tayo. Opo, opo. Bago ka mag-interview, ka muna. Permiso ka muna. I see. Kasi dito sa amin po, hindi po namin pinangalanan kahit yung area na nangyari yon, hindi po namin mention on air. Hanggang sa ngayong umaga po, with due respect to the family because of this incident. Pero sir, anyway, maraming salamat sa inyong panahon na ibinigay sa Action Radio Bacolod po. Thank you, sir. Thank you. Sige, sige. Action Hotline. Si Police Lieutenant Nisisito, anong ngalan niya din? Nisisito, Nisirato Sabando, no? Sang Sipalay City PNP. Action Hotline. Ang aton malang diya mo ni, diri kami sa Action Radio, may ara kami sang may editorial policy kami, no? Ang mga kaso sang rape, ang mga incident of crime involving minors, wala namon ginalawag ina. No, especially ang ngalan, ang lugar. Kaya ti kabalo kita pertini, dako ni siyang kasakit nga ginabatyag sa pamilya. Can you imagine, ang isa ka pamilya subong napatya na sa amay, ang suspect ka galingon nga bata, kag hindi ilog-lahog, kaya 8 ka tuig ang edad. Action Hotline. Ang hindi na namon masawan, ang butano ni si Police Lieutenant ni si Rato Sabando, kayo malin pa sa una sa Northern Negros siya, do may karakter siya nga pagkasuplado. Action Hotline. Tiko na mo niya, sir, hindi man na pwede pwede ka man na makaayo sa reporters o kay sino, dati hindi talaga na ipag-i-broadcast, hindi talaga na ipag-ibalita, pero not necessarily nga mag-ubra kay mo yung pangakig do, hindi naman na siguro. Kaya hindi man nga mo reporter na kung paano ang approach, kag paano yung balita ni may krimen nga nagluntad mo. Kaya nung puta malon, taguon ta lang, hipusan ta na lang ni, kag nga mo reporter lang yung ginakigan mo, katapos man pa-interview ka malang gali gyapon. Action Dave Hotline. Lacson Oliver. Kaya actually, hindi lang ni mabatian di Samon. Sa ibang nga mga radio station, gintalakay, gagin report man ni sir. Ay, Police Colonel Romeo Baleros, tanong ni Sir ngibutang mga hipid sa siyudad si Sipalay, man. Action Hotline. Mahimo ya ganing akigan, ang reporter sa Action Radio nga nagatrabaho man lang, kapos sina kasimple, kamugin of the night O hambalon mo reporter, Mr. Reporter, hindi anay pag-report kay may ginasunod kitang protokol. Amo ning himuon ta dapat, hindi tahalani ka report kay una bes may napatyan na may pamilya na nga nahalitan. Maintindihan na sa reporter, sir. Kasimple sina, no? Inupdanay ka mo da. Tipro ko na mo niyang karakter mo nga mga kigi mo, ya? Makigan mo ko ng reporter, ang ordinaryo kung tao magkanto, magreklamo si mo, dapat siya mano ka de? Ay, hindi na amo. Action Hotline. Ang aton malang diri, anyway, hindi ko kilala personally. Si Police Lieutenant Nisirato Sabando. Naway kami na nagkitaay sini. Mi isa o makaisa ka bes. Waay kami nagkitaay kang nagsumalangay sini. Kiti ang amo no po reporter, si Action Eden Abuso na daang nag-cover. And it's, ang natabo sa mong siya ang presidente dahil sa ang Defense Press Corps, no, si Action Eden. Tinualin sa kuna, may mga mikatilaw di nga may kontra kami di nga pulis. Nakibot lang ko iya nga, hindi mag-report ang among reporter kay kuno, nangakig si Sabando. Action Kaya Hotline. baliw wala ko yung nangakig.
Oh, nyaway ko yan ang akig, na niya mo ni protocol, mo ni, di daw hindi, ano ang gwasin ni karon na, binutig among reporter da? Action Hotline. Kasimple, sina, may ara ka media relation officer da, kundi kagin ba magsugilano, nabi pa istorya sa imo media relation officer or PIO mo da. Oh, ato na di, why naman dapat talisan kung tani tapos ang krimen. Sakit inibatyagon sa pamilya nga napatyan, nga suspek ka galingon nga bata. Pero dapat kung tani ang aton gani di, buligan tani mo ang pamilya, buligan tani kay pating bata ni biktima posible sang ginatawag naton nga konsekwensya. No, kay ang nagwa man mismo sa baba ni Police Lieutenant Sabando, nga may ara sang kwan, nga may ara sang pamatasan nga ginapintasan sang amay ang bata niya. Ti basi nagsupot, nagdumot bla, no, bangod sa kaluwigon sang tiyempo. Action Hotline. Basi hindi ka lang guro kay Aksunonoy de la Cruz, basi hindi ka lang masawaan na sang hipi sang si Palay. O, siling ka ni sa kilala ko, sige do okay man na si Sabando, doga dugsing man na, doga nami man na siya interviewon, ti siling ko ambot, way kami balo. Kaya amo din nag-ubra man kami sa among trabaho, nga gusto namon ning kuntani, matagan update ang publiko, kaya may ginpatay di mo. Tiyang ginaistoryahan taya, ang kaso sang 8 years old, nga magkahibalo na magamit sa pusil, ginpatay ang kaugalingon nga bata. Can you imagine sila? Mabatas ang kabataan, subong nga patyo ng kamay nila. Galing tindi ta naman na ma-discount tuod eh. Nabutang na sa Biblia eh. Action Hotline. Kuha ni siya kuno, palalahog na siya kuno, ti kinanglan, kwaon ang iya kiliti, tindi na iya mayo, ang kilig ya kuno, kwaon mo para dumayo si Sabando sa imo, magamo na iya kundi, hindi kaya na sa police station, kwanta na, i-assign ta na, Sir Baliros, pwede sa iba na sa lugar ibutang? Action Hotline. Ako niya, no, why gidman ko gapang sa puti sa kanginan, pero kung mag-amo na yung klase hippie, hindi ko yung kasaw. Kay karon pwede mo lang gani, yan mga kigaling imugulpi, sa reporter, nga nag-aubra man lang siyang trabaho, ya kami insidente kagrimen nga natabo da, hindi naman iya insakto. No, hindi naman iya insakto. Ano galing gusto mo kung may mga report da, nga daw, why no maaksyonan di pag-report sang reporter kay maagya na isimo? Ay, hindi niya pwede. Action Hotline. Hindi niya pwede nga ikaw mismo mag-regulate sang reporter na mo da. Why kaya di ber, pwede niya sa mga pulis mo da, pwede niya sa mga miyembro sa PNP da. Ano ni si Police Lieutenant sa Bando man, galing kito hindi man kita luyag, nga ara pa siya blaga sa linya, kag aton sa tudluan. Kay ti lieutenant to sa gani mo, no, lieutenant na ganing ranggo niya. Action Hotline. Pero doon nadulaan ka bala sang kwan? Ha? Nadulaan ka bala sang gana sa iya? May nag-text gani niya, bakuha mo ng kiliti, iya kung malibre mo siya pamahaw, permi. Tinunto ang klase, pulis na kung mag-amo na. Kernel na siya, Police Lieutenant Kernel. Ti mag-amo na nga, maglabot pag nga Police Kernel, guro ba si manapungol na? Action Hotline. Hindi niya pwede, sir. No, hindi niya pwede. Ang gwa sinigaling, subong balita, tayo imbis nga magsintro na to sa 8 years old, doon nagkibot ako sa balita, nga kuwaon ko tanay kikipasay-say kay aksyon Nonoy de la Cruz. Ang background kung paano nagkalanabo ng incident, hindi na mag-report si Nonoy. Hindi mag-report si Nonoy, sinigindi ko, kinangakit di sa Bando, kinat-broadcast ko, no? Iawer, pwede malang na. No, kaya hindi man na si Nonoy mag-report, why yung ganigin mention ng ngalan, halin pa na kagabi nga report tayo Nonoy mo, tinsidente may krimen nga natabo, ti ano na naman, mayor sang si Palay, madam, anong may imo na sa ipin nyo? Action Hotline. Basi kung magsagsag ang batasan niya, kag basi mga tao sinyo nga taga-bukid da, nga magkatdulhog bala, basi akigan sang ipin nyo da, ay na ano man ang sitwasyon man. Action Hotline. Dapat niya sa Bandoy ay assign na lang sila in lugar. Halin sa una, dito ni siya gin-assign sa norte. Imo tawgan, din siya sa Batya. Ang sa Batya ni Kuya Simon, niya kadto di sir, kadto di. Kaya mapindi. Kung ano,
Kung ano nga hulong imo, iya pagkatuon mo ba itong halindi sa bakulod kami, iya pagkatuon mo da? Action Hotline. Kaya hindi kita sa trabaho sa pulis. Ginarespeto na to na. Pero kung nagamonitor ang Negros Occidental Police Provincial Office, please, ang balon nyo man siya sa bandong, hindi man magamuna. Ano galing gusto? Ya kay may balita amo na, hindi tapag-report, hindi tapagbalita, nga may gintiro nga amay da, sang 8 katuig nga bata. Dason, pitik sintas, mapa-interview ka man lang gali, kung di ginahaso mo lang lawas mo. Action Hotline. Debla, may krimen mo. Galing kayo, braman taniya sa PAC, sa kayo sa bando, kaya ang balita, tayo parte ni sa 8 years old. O, dapat amo ni, dira sa DSWD, sa Sipalay City, and the local officials, talupang doon tani, o kunatagan tani ni sang atensyon ang 8 years old. Mahimo na gani makomiter ang krimen. No, sa edad niya nga lamharon, bangon ng inbiktima man kung matuod nga may hara sang pagmaltrato sa iya. Di kundi, ay ni nga bata kung hindi mabuligan, sa ulihi ang banas siya ti makuan na gini, no malala na lang ang sitwasyon niya. Now, inibala dala na sa panahon nga nanging normal na lang nga ang mga nagakomiter sang krimen hindi kay disgrasya. Siguna makabati ka ang amay na patay na tiruhan, aksidente sa bata nga naghampag sa pusil. Doon mo na, tiyari yung intensyon, no? May tuyo, gin. Diba si dumot na, ti ano bala imaginon mo, 8 years old, ano dako naman? Action Hotline. Siyempre, gamay lang eh. Ti sinunoy ko, no? Ano ang balinunoy? Hindi na sinunoy mag-report eh. Akigan kay mo, mo. Action Hotline. Ti ang aton diri kabay pa ang DSWD kag local officials dira sa Sipalay City buligan nyo ina no kag talupang don nyo ina kag sa tagsa ka panimalay magaserbi ining eleksyon. Lain na ang utok sa mga millennials, lain ang karakter sa mga millennials. Kung ang isa ka ginikanan hindi kahibalo, mag-adjust kag kung paano ini sila tudluan sang insakto, no? Ang approach nga pwede naton gamiton agod ang kabataan kag respeto magpabilin sa aton nga maginikanan, budlay ginaiya. Action Hotline. Amo lang na. Ako ya ang akon sinipanugyan sa tagsa ka panimalay, kapin pagid kon ang aton kabataan ara na sa development stage, no, sang ila sini nga paminsaron. Ga eskwela na, kag kita nga mga ginikanan nangin pabaya, wala man naton ginamonitor, wala man naton sila gina istorya, wala kita iya sang openness, hindi kita kanig kabalo mag-ako kung may diferensya kita sa kabataan ta. Dira nagaumpisa nga nagatubo ang kaakig sa ila balatyagon kaguna-kuna, no? Ti kun irresponsable ka pagid, dason mapintas kay mo yating bata subong lain na. Kita mo na. Ti posible naga-practice man palupok sa karamasang 38 nga daan, kadat pitik mo sang gatilyo, kahumok lang na iya. Action Hotline. Matiyog malang ng iya kay dibula na siya mo. Ti sige pitik mo na, sige malang na sigabong niya, pero can you imagine? Ano kalapit ng gintiro ya nga dughan tanan ng igo? Oh, hindi ko ma-imagine bla. Galing kay instead nga tutukan tani ang natabo nga insidente, ay sus, daw na dismaya kuya sa pamatasan ni Sir Sabando. Action Hotline. Ang guaya si Sir Sabando, subong daw nag-starring da. Igo mo kintaon, bisan din nga radio station, batian mo man lang siya. Nga nagpa-interview. Taniway ka lang nagpa-interview, kung not for broadcast, pero for public interest. Hindi ka may krimen. Nga natabo, na ano man si Sir Sabando man. Action Hotline. Amo ni guributan mo sa Public Relation Office sa NOPO, sa Public Information Office, permilingin ulo guro ni Colonel Valero siya mo. Action Hotline. Hindi kita gusto, nga magkontra, kag mangita kita kontra nga pulis. Kay number 1 partner naton ni Tani. Ang mga pulis, mangin partner naton, bulig kita kampanya sa ila because damo man kita amigo, kakilala nga mga pulis, nga ginarespeto taya, bago nagatrabaho sa gusto. Perti,
lain niya ang trabaho sa husto, kag lain man ang pamatasan mo nga dapat way labot nga respetado ka, dapat may batasan ka man eh. Action Hotline. Nga mo na ang isa sang basihan, nga respetuhon ka. Tinano niya karon, akigan mo ng reporter da, nga ako nagbalita, malang may insidente, parte sini, basing tao da sa sipala yung maggadto sa imo, basing kigan mo, ano ni siya man? Gatagalog siya no? Di siya nagalin. Action Hotline. Sir Sabando, sige lang, preparahin lang sir, karon sa Action BBB program, no? Karon sa Action BBB program, kag iban nga mga programa sa Action Radio Bacolod. Ang amon diri, luyag lang kung tani namon, ngayon na lang insakto lang ako nga approach, pero kigan mo yung reporter sa Action Radio, singa, way kuya nag-akig, way kuya malibad ng himo ya. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa Majip diri sa siyudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Sakay na! Dari kita sa Uplan Libre Sakay, ari na ang aton sining Barker King, Aksyon Alvin Graba din sila karon nga aga. Aksyon Alvin. Aksyon na art sa sakay na kay ready na ang aton sining mga kauturan, mga drivers. May nag-assign sa nga propagate, diri sa area sa Libertad, going ni siya sa shopping Lasal, and of course aksyon na art, subong sili upod ka ang driver si Sadyo Cadiz Line. Sir, ngala mo gani sir? Efren Bisuya na. Efren? Oo, pila edad? Sorry, so, sir, pilang seating capacity? 19. Dala, driver? Hindi. 20 tanan. Dali. Okay. Pila, di na rekta? Shopping Lasal. Okay. Anong mambal? Nga nag-19 bilang yayaw? Nag-19 siya. Isa lang sa front seat. Duha na gali. Bali, 20 tanan. 20 tanan kung siyam-siyam, 18, duha sa front seat, 20. Sige. Kaya mambal mo sa Aksyon Radio kay ikaw ang amo ng pilihan. Marami kang salamat sa Aksyon Radio. Wow. Isa pagid ko, no? Isa pa gid, isa pa, sige. Isa pa. Hindi ang isa pang second. Isa pa ka salakyan na aksyon na art, no? Going gihapon sa area sa sige. Sino mambal mo sa Aksyon Radio kay ikaw nga mo na pilihan? Kagina to salamat sa Aksyon Radio. Sige, salamat gid. Ano? Isa pa. Isa pa gid no? Isa pa. Hindi ang isa pang kundi isa pa ka salakyan na aksyon na art, no? Going gihapon sa area sa shopping Lasal. Subong sila mga kagina to action art, mga estudyante ang pasahero, and subong sila empleyado kag estudyante, of course, action art, no? Magluwas diri mga estudyante di pay maniyo kay makalibre sila subong sang sakay na mga estudyante di sila action art going sa area sa Lasal. So libre ang halin sa Aksyon Radio. Sige, pagkutunta ang driver, no? Sir, pila gani ang seating capacity mo? 16 sa tubong ya. So pila tanan? Perte siya, no? Bali pila ang plate pagkatulad. Isa pa. No? Ay, timayo. Rekta regular, no? Okay, anong mambal si Sir? Kay libre ang i-plate subong. Sir, ang mambal mo gani, Sir? Libre ang plate mo, gikan sa Aksyon Radio? Sige, salamat gid, ha? Ready na? Sa area sang Libertad, with aksyon na ninyo bugina, kaga aksyon papang lisondahom. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa mga Aksyon Radio. Uplan Libre Sakay. Sa kada terminal sa Majip diri sa siyudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Amon ginabalik sa inyo nga mga tagpalamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay. Pantayan na! Radio.
Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action Night Patrol. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayong.
dayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Red line sa Kabankalan City nga nagasaulog sang ika-15 anyos nga anibersaryo headed by President Luis Zayco, Vice President Pablo Co, John Maui, Didok, si Piwi, Louis, Reggie, Bibo, Arthur, Wyeth, RG, Archie, RGA, Jason, si John Pu, Dennis, Dwight, Mamog, Jaja, Joem, o ba classmate ko ni Joem, si RV, Paul, Dondon, Arnel, kag yours truly. Monitor sila. Good morning sa inyo. Halong permi. Action Hotline. Araman nagamonitor si Yok Montes, Ariel Kayanan, si Engineer Noel Olea, Sir Idel Tan, Sir, good morning, Hanili Pama Francisco, Araman si Hanilin Jimena, Sir John Rinel Sostinto sa Police Station number 5 o Talandera nga taga Granada Police Station. Good morning sa inyo. Action Hotline. Rosaline Grati Peruelo, Darlene May Parinio Espada, si Ohips Hara, Araman, Sir Frank Carbon, si Eugene Adjong, gamonitor man, Paning Campilianos Magbanwa, good morning. Action Hotline. Ayos, ang ibang dugangan to ni Karono, kay parang maiban-ibananta ang inyo ginapadala nga mga mensahe. Si Carmen Sumugat, good morning. Monitor lang ko, pakuha sang stress kag tension subong sang gakatabo di sa Hong Kong. Grabe man kagamo sa daan sa Hong Kong. Nonoy Tahones, Id Hilado. Nyamangkot lang ko kung madakpan ang Shabu, din ginadala ang mga recovery. Number 1, sa laboratory no, kay dito na gina-confirm kung bala indeed Shabu. Action Hotline. Halin sa laboratory, ang result ipadala na sa mga personnel o operatiba kaya mo nang gamiton bilang evidence sa korte. Yung Shabu aral na sila But ginano naman, ginatunaw guro no? Jane Oy si Sir, morning da, kay Nilda si Guanse, Elizabeth Malaka Gamala, si Armando Malaka, 70th birthday today. Araman si Roberto Anyubla Carlos. Si Action, hindi si Action din kiganya, si Action Nonoy. Action Hotline. Ginahulat ko ganing text Nonoy, kung ano to, ano ginoy ang gintext mo, wow? First time ko din silang ni Rico Aluta,
Ari ko di sa UK. Bia Jonathan, good morning. Roberto Anuebla Carlos. Morning, sir. Yang haso, klase ko na may respeto man ta sa kapulisan, pero mag-amo na siya mag-deal sa isa ka-reporter do madulaan man ta pagtaha sa yaman. At in fairness, siya hambalak no siya nangakig. Amo nangin pamangkot tagid sa kaina kay siling ko basi may anong diferensya ka reporter nga daw na ngakig siya. Yaway ko yan nangakig but hindi man to kayo na mual-mual yan lang itong ambalya. Merry Grace yun para min. Dino Alik, good morning. Nining Grate, morning da. Sige, Ray Marfil Tacanloy Jr. May ngaga. Teresita Orita Kahurao. Kag Joyce Monty Il. Morning sa inyo, mga pag-monitor. Alas 8:53 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa iluhan ko lang niyo kay kundi importante man about Basiwa lang update. Nagligad may meeting ang Joint Venture Selection Committee matapos nga nagka-submit ginman finally last November 15, that was Friday. Kundi nag-set siyang deadline ang Joint Venture Selection Committee nga dapat magka-submit siyang kinanglanon kagdugang ang mga requirements, dokumento ang Manila Water angot sa intensyon nila nga mag-entraman sa ginaproponer o kon doso nga joint venture project sa water district. Kundi tapos na tuya proseso sa nauna nga prime water, ti dapat mayara sang challenge nga matabo. Tawag lang primero Swiss challenge, do competitive challenge bla. Nga kung gusto mo, ang proseso sina, kung interesado ka man, ti dapat ma-offer ka man sing imo sini sa water district, na kung ano naman niya ang mga pwede mo ma-offer nga ti ikaw kuwaon, halimbawa, presyo, mas nubo-nubo imo, pero dapat ang kapabilidad mo, everything, makapasar ka sa imo eligibility application. Ang meeting hindi sa Bacolod. Ang OGCC, ang Office of the Government Corporate Corporation, dito sa Metro Manila na siya, hindi ko ka-attend. Hindi ka-attend ang ila sining representante, pero kalabanan members ng GVSC, siling ko doon rin man isaton sa Negros kag Bacolod. Tinaggadto sila to para nga magkapatigayon sa meeting. I understand kapon do may meeting ang board of directors, but nobody is answering sa ilang mga personal cellphone. Nga ginatawagan ta kita ni gusto tayo baloon, tinano na to, update, gineklarar ba lang, why makapasar, why mag-qualify ang Manila Water, nanong recommendation sang GVEC, yawan na di sila manugid. Abalila, hindi kami na makapagwa sang nangin evaluation namon. Dito lang kamo pamangkot sa mga board of directors kung anong resulta. Online sa hotline. Damo sang grupo kasiling, transparency is the name of the game. Gusto namon transparent ang tanan ginahimo dira sa Basiwa because at the end of the day, ang bottom line naton tanan diri kung paano mapayong serbisyo sa Basiwa mo kag paano masolusyonan ang kakulang na subong sang supply sa Basiwa para iya sa mga konsumidor. We have Councilor John Gamboa Jr. on the line, Councilor Wilson John Gamboa Jr. nga isa man ka-convenor o member dira sang Amlig Tubig at the same time sa council is ang City of Bacolod. Councilor, good morning, sir. Sir Art, may ngaga. Tapos nagling meeting sa GVSC, amo nang nabaton naton nga text halin kay Engineer Jeline Himora, pero hindi siya makapagwa kuno sang result ko na nung evaluation nila sa eligibility application sang Manila Water kay tugyan lang sa Board of Director. Kabalo ka mo nga natapos naman meeting nila, sir? Well, Sir Art, dira mo bala siling naton nga nagadugang pagid ang aton nga pagduwa-duwa nga ang inigiling joint venture kuno abi PPP
kuan na niya, human na niya, lutong, ginaluto-luto na lang ini nila. Nga abi nga taguon pa ini nila ang resulta sang among nga evaluation. Nga kung nabi nga konsultahon pa ini nila ang board of directors kasi sila naton independent niyang joint venture JBC Selection Committee. So dira mo makita banwa bisan nano nila sa panhinaw sa mga board of directors klaro kayo nga may kamot inidi sila kag ilaya nga ginaduso amo ining ilang sila naton benefactors kaya nga sadto anay ginapangayo manini naton sa ila ang eligibility status sang ilang benefactor ining prime mover. Kaya nagpabalon na yan sa aton, ginbokad na yan nini sa aton ang eligibility status ang Manila Waters ang nag-challenge sa sining prime water. Tinga siling ko nga hindi nyo yayarot pagbukaron ang eligibility status ang inyong benefactor. Nga siling ko nga hindi ka mo yan nga siling nga transparent na kung sa diin, pwede ka mo yan makapatawag sa isa ka public hearing. Inibalabanwa, ini tanan-tanan, silingon pa din nila kung nga hindi niya privatization, PPP niya. Puti banwa, Sir Art, ang isa ka requisito sa siling kitabi nga PPP, public hearing, bala o kung transparency. So sa sininga bagay palang nga daan banwa, hindi na niya siling ko PPP, kundi privatization nila. Wala hindi na ito kinaoponiran ang PPP, ha, Sir Right? Klarohon ko. Kaya muna ini subong ang trust ng atong national government. Okay. Policy yan na ini naton subong siling ko, nga mag-intra ko kung magasunod sa PPP ang mga dalag ko, nga mga proyekto. Kung galing, kung amo ini banwa ang ilay nga sahi, nga pagduso ko privatization na ini amo na kung siling ko hindi nila gusto pakita sa ato ng mga terms of reference kasi bisbintana kayo para sa konsumidor. Okay. Kag ang nagadikta sa ilaya banwa baloka sa right hindi ya siling ko ya kita ang pumuluyo o kung ang local government ang ilaya nga benefactor o kung ang ining prime mover ang nagadikta sa ila kung anong gusto sundon sang basiwa amo nang masubugid kayo so banwa klaro kayo biskan no pa ini nila katago-tago kag pamalibad abi klaro kayo banwa nga ginadiktahan ini sila ya sang prime mover pero sir kita ang nagadikta sa ila kundi sila ang prime mover ya upod sa mga board of directors ang nagadikta sa mga pumuluyo. So, why ka mo plano ngayon baluon sa board of directors as member of the city officials parang at least mabalanta kung ano itong evaluation na naman ang ang results to? Yes, dapat di kuanon taga na insisteron gid na naton. May giningitar na kami na makapakuan bala sa amon, makasaksang ko niyang panglusod. Nakapasilod na kami sa resolusyon para isa ka objective gilaya nga resource person para i-explica rin sa ato ng PPP. So isa ay nasa ginahulat na to. December 6, I think, sa sunod pagid na sesyon, bitahon namon ang ining official. Okay. Kay gusto gid balaya namon mabalaan kung ano ining PPP. Kaya ato niya nabalaan, violation ini ang ginaobra sa Basiwa Board. Wala public hearing. Wala gani feasibility study nga ginpakita ang Basiwa sa aton. Wala gani sang third party evaluation. Kadamo nga violation so hindi niya PPP. Okay. So keep us posted kung ano matabo sini kay ginatry man naton makontak taga Basiwa Board kung ano na actually ang findings ng evaluation sa Joint Venture Selection Committee so that nga ma-update naman o ma-inform ta ang mga consumer sa Basiwa. Why pa subong schedule kung saan ito ang patigayunon nga congressional inquiry, sir?
Wala pa. Wala pa kita information kung saan to yung public hearing. So gusto ko nang pabalo ng aton ng mga photo niya sa December 6 na kason mga simanang session sa sanggol ng panglusod. Nag-ilimbitar kami nga resource person na makapaispikar sa atong kung ano yung PPP. Sige. Public-private partnership na ginatawag. Aha. Sige, sir. Maki-update lang kami na sa imo. For the meantime, salamat sa tiyempong inatag karon nga aga. Madamog. Salamat, sir. At mayong aga. Action Hotline. Councilor Wilson John Gamboa Jr., isa man sa mag-convener o kung official dara sang Amlig Tubig at the same time, isa nga nagapanikasog agad nga maplastar gid may baluan gid kuno na ang update no dira sa bahin sang Basiwa no sige na proponer nga joint venture project. Action Hotline. Tinatapos na meeting to sa Manila, way tagaling kay balo. Hindi na ito ma-update sa publiko kung ano na. Kaya matabo sini kung balda, por ejemplo, hindi makapasar sa eligibility evaluation ang Manila Water, automatic balik kita sa prime water and kung ano na sige na ang proseso, ang next in line sa ito, kundi tapos na naprobahan na ganitong term of reference, ang ilagin kasugtan may mga ginbag-o pa ganito mo. Remember nga may gin pangligwat pero gamay malang to nga magin ligwat. Ti ang question sini kon ano kalawig ni no masunod nga mga tikang para nga ma-materialize na kag masugdan na diri sa Bacolod ang joint venture project. Action Hotline. May mga congressional inquiry nga naduso pero sila ko base kon sa kasakuon sa gobyerno nasyonal base kon di dali-dali maatenderan. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak
sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1.
Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol. Yari ang mga programa nga inyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports First Portion. Aksyon Reports Second Portion. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units.
This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Agapas yung banwa, mabugaw na hangin, agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Hotline. Wala ta panahon diri sa aton sini nga pagpangalaga di ba nga maminsay nga inyong padalang way tumalabutan karon na lang palihog sa aksyon BBB program with Action Rex Kantong. Action Hotline. Mga aton lang reminder sa inyo para mangin mabakod ang aton immune system kag resistensya sa lawas wala kita sa anuman nga balatian o masakit. Protektado kita kung magamit sang ito chemicals ngang tinutuyo niya ang purpose niya pabakuron gid ang aton immune system. Mga masakit, mga common illness, hindi na ya makalusot o kung makasulod sa aton ni nga lawas. Ang nami pagid sini hindi kita makaangkon sang insomnia. Ang insomnia mo bla, di ka makatulog pagkaaga luya lawas mo man para sa may mga hapo kag sa mga kababaihan nga nagka-problema sa ila monthly period. Action Hotline. Why na time sa aton na pagpangalagad karon niya nga Webes nga presentation sang ino palatuntunan Action Hotline with Action Oliver Pason sa technical side. Back up ta si Action Dorel Cabato kag Action Elry Dutilios. Good morning gali kay Mary Ann Villasis. Ako naman Action Artay Hupon. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.